Welcome to Batad. Ang Batad nga may ara sang nagasari-sari nga kultura. Ang Batad isa ka banwa nga mauswag hindi lang sa ila kultura kundi may ara man sang mga tawo nga mabuot kag mabinuligon. Kabalo bala kamo nga ang Batad sako pa sang isa ka banwa nga kung tawgon Balasan. Makalipas ang pila ka dekada tungod sa pumuluyo sang Batad kag isa sa presidente nga si Elpidio Quirino, ang Batad nagbulag sa banwa sang Balasan. Ang Batad nagahiwat sang ila tradisyon kada tuig nga kung tawgon Panulo Festival. Ang Panulo Festival ginahiwat sa bulan sang Agosto. Ang buot silingon sang panulo amo ang paggamit sang mga mangunguma kag mangingisda sang flashlight ukon kingki. Nagumpisa ang Batad sa isa ka gamay nga sityo nga ginatawag Dulangan ukon Embarkadero. Ang Batad mayara man sang mapag-on nga simbahan nga makit-an sa ila banwa. Amo ang St. Vincent Ferrer Parish Church. Ang gintukod tuig sang 1956 kag nangin sentro ini sang ila kapistahan sa bulan sang Abril 30 kung sa diin nagaalay sila sang naganagpanari-sari nga mga palaguwaon. Kag nakahibalo bala kamo nga ang Batad may ara sang dam ukon ginatawag nga Alapas Kulay. Kung sa diin diri nagakuha ang Balasan sang ila nga mga tubig para sa ila pangunguma. Ang Alapas Kulay isa na subong kamanami matawhay nga lagawan. Diri pwede ikaw ka picnic upod ang imo mga barkada. Kag diri sa Alapas Kulay pwede ikaw ka pamunit kag ang iban nga mga pumuluyo diri man nagakuha sang ila pangsudan sa ila adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Diri pwede ka man kapaligo. Kag ini ang Alapas Kulay isa sa pinaka-importante para sa banwa sang Batad kag Balasan istansya kay ini diri sila gakuha sang ila tubig para sa ila nga mga pananom. Isa na ini subong ang Alapas Kulay sa ginadayo sang mga turista. Sa sulod sang pila ka tuig ini nangin isa na ka tourist attraction. Kag ang isa man sa ginapabugal sang Batad ini ang ila nga Batad Rice Terraces kung sa diin makit-an sa barangay Tapian, Batad, Iloilo. Kung yara ikaw sa bukid imo makit-an ang nami sang ila nga Rice Terraces kanami sa piling kung ari ka sa ibabaw sang bukid. Ang Batad may ara pagid sang ginapabugal nga isa ka beach nga mayara sang matinlo kag matinaw nga tubig kag malaburakay nga mga balas. Ang Batad isa ka sikat nga tourist attraction subong. Shout out na gali sa mga classmate ko na ari na ko din sa tabunan. Ayan, balak nyo. Oh, kadto na. Barangay Rangkalat na. Nari na kami din sa tabunan sa buwan. Ang gusto mag-apas, apas lang. Shoutout sa Barangay Binundan, Tabunan Beach. Ayos. Woo! Shout out Batad, Iloilo. Thank you. Ulo sa bawang tao. State, kabiyot na ka. Ang Tabunan Beach amo ang ginadayo sang pila ka mga turista nga naghalin pa sa iban nga banwa
sang Iloilo kag Capiz. Ini isa na supong kag ginapabugal sang Batad nga isa sa pinakamanami kag pangbato nila sa pila ka mga beach sa Iloilo. Ini ang beach ginahiwatan sang mga turista sang ila birthday reunion kag iban pa. Tabunan Beach isa ka baybay nga ginatago sang Batad kag tungod sa bag-o pa lang ini mag-umwad sa pumuluyo kag sa mga turista. Kag ang mahambal ko, hindi ka taga Iloilo kung waay ka pa diri kakadto. Gani, ano pang kinahulat nyo? Dali na. Thank you for watching. Salamat kag maayad-ayad nga adlaw sa tanan. Mangayo lang ko tani sa gamay nga share, likes kag follow. So ini amo ang mga litrato sa pila ka mga atraksyon kag palagwaon sa Batad. Thank you again.